Nagpanawagan ng Archdiocese of Haro sa mga tumuluo nga hindi lamang makontento sa paglantaw lamang sa mga aktibidad sa simbahan subong nga Holy Week, kundi magpakigbahin gid agod nga mas mahangpan ini sang mas madalom. Sa mensahe ni Haro Archbishop Most Reverend Billones DD, ginpahayag sini nga bisan tuigan nga ginahimo ining reenactment sang Passion of Christ apang kulang sa gihapon para sa iban ang madalom kag transformative impact. Bangod sini, ginimbitar sang Arsobispo ang mga Katoliko nga mag-upod sa Via Crucis agod nga makapamalandong sa naging sakripisyo ni Jesus. Ginagdaman sini ang mga tumuluo nga magpangamuyo kadungan sang bisita iglesia kag magtambong sa kompleto nga Paschal Triduum agod mas maapresyar ang gahom sang pagkabanhaw. Labi sa tanan suno kay Archbishop Billones, dapat man nga i-insert o kung dalon sa pag-reflect o kung sa pagpamalandong subong nga semana ang kaugalingon nga mga kasakit, kaangay sa mga kahangawa sa tunga sang krisis subong sa pungsod, mga problema sa pamilya, kagiban pa nga problema sa relasyon. Naibaluan ng Archdiocese of Haro, nagpreparar man sa mga aktibidad para sa mga parokya subong nga Semana Santa. Halin Marso 30, tubtob o kung subong adlaw, tubtob sa Holy Wednesday sa Abril 1, may mga misa nga mahimo tambungan kag mahimo maka-avail sang Sacrament of Reconciliation o kung confession sa aga kag sa hapon. Yaring kabahin sang mensahe ni Archbishop Billones. I invite you to insert your own pain, the apprehensions of the oil crisis, the problems at home, the emotional heartaches in relationships, and connect them all to that of Christ. Allow His love to fuse with your own, and therein discover hope and healing. When we do this, we become not only the extra in the story of salvation, nor spectators watching at the sideline. We become partakers of the mystery and recipients of its redeeming grace. Ang kabahisang mensahe ni Archbishop Most Reverend Billones sang Archdiocese of Haro, ginrelease na nga video statement kadungan sang Palm Sunday o kung Domingo de Ramos.